Elemento mo! Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling pampaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, may TC ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion. Sa 4 Biotics, kadalhay ang pag-ariya. Kasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Philippine Standard Time, alas 6:08. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one.
Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Marso 20, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, sa nagapanguna nga balita lokal, hugot kapag patuman sang curfew sa mga minor de edad sa syudad, ginapanawagan sang CSWDO sa mga barangay. Pag-post ang thumbs up sa picture, may dalang risgo suno sa NBI Region 6. Kaso sang dinggi sa probinsya, naglabot na sa masubra 1,000. Senior citizen natiruhan patay sa syudad sang Pasig. Sa balita nasyonal, Harry Roque mahimo nga malakip sa watch list sang Interpol kung mag-issue ang korte sang warrant of arrest suno sa BI. Samtang Malacanang ginpanginuwala nga diversionary tactic ang pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Balita international, Vatican nagalaom nga mapadali na ang pagwa ni Pope Francis Hospital. Sa balita sa patagsang sports, Lakers star nga si LeBron James hindi sa gihapon makahampang sa court bangod sa injury. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, Bruce Willis nagsilibrar sa iya kaadlawan sa ospital. Amoy ito ba ang aton mga headlines sa aton nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Philippine Standard Time, alas 6:12. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and desugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sa kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Nagapanugyan ang Iloilo City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa mga kabaranggayan sa hugot nga pagpatuman sang curfew for minors. Suno kay Grace Centino, ang Child and Youth Welfare Division Head,
Dapat nga liboton kada kagsawayon gid ang mga kabataan sa ila barangay labi na kon mga minor de edad. Idibagod nga ang mga barangay officials kag tanod ang nakilala na kag nakahibalo sa mga nagakaltabo sa ilatag sa mga lugar. Samtang gina-turnover naman ang mga kabataan nga nagalapas sa curfew sa CSWDO para sa nagakaigo nga intervention. Sa kaangot nga balitang lokal, gina-turnover sa Iloilo City Social Welfare and Development Office sa CSWDO ang mga menor de edad nga madakpan nga nagalapas sa kasuguan para sa nagakaigo nga intervention. Suro kay Grace Santino, Child and Youth Welfare Division o Division Head sang CSWDO, ang mga menor de edad ang napaidalom sa intervention nakadepende sa ila akto nga ginhimo. Dugang pa ni Santino nga nagapakig-angot sila sa mga kabaranggayan kag sa ginikanan sang menor de edad nga magkaladakpan. Nahibaluan nga pila nakaasod-asod nga insidente nga ginakaulamiron o kon ginakaulimiran kag involve ang mga menor de edad sa syudad sang Iloilo. Sa pihak nga bahin sa iban pa nga balita lokal, may posible risgo nga dala ang pag-post sang thumbs up sa mga laragway nga gina-post sa social media. Sunod kay National Bureau of Investigation o kung NBI Region 6 agent Ares Mercader, iyagin payag nga paagi diri mahimo nga ma-extract ang fingerprint bangod nga mayara sa mga tao nga fingerprint ang makabukas sa ilang mga mobile phones. Dugang pa, mas dako ang posibilidad ilabi na kung high definition o kung tuman ka klaro ang picture nga gani ginaparugyan nga hindi ini pag-i-expose. Sandig naman sa mga eksperto sa cybersecurity sa luwasang pungsod nga ini ang posible apang malaka gid lamang ang makahimo sini ilabi na ang mga hangkilan nga mga hackers. Sa dugang nga balitang lokal, dapat mangin vigilante kag hindi gilayon nga magpati sa mga nagatransaksyon online ilabi na kun hindi kilala. Suno kay National Bureau of Investigation o kun NBI Region 6 nga si Agent Aris Mercader, madamo sa mga nagadangop sa ila opisina agod nga magpangayo sang bulig bangod nahintuan o kun nakuhaan sang kwarta. Una diri ang investment scam sa rin ginapasalig ang mga naga-invest nga ang iga-invest nga kwarta ang may dako nga interes. Romance scam sa rin ginapahulog ang buot sang isa ka taho agud magpadala sang kwarta paagi sa pagmanipula sang emosyon. Kag shopping fraud sa riin may mga peke nga online shops o kon retailers sa riin ginapauna ang bayad apang wala gina-deliver ang order. Dugang pa ang impersonation scam sa riin nagapakuno-kuno ang scammer bilang isa ka kilala nga personalidad agud makakuha sang impormasyon. Online loan scam sa riin madasig ang ginapalon kag kun hindi gilayon makabayad ginapahog. Kag job task scam naman sa riin ginapasalig sang mahapos nga obra nga may dako nga suweldo. Philippine Standard Time, alas 6:16. Ang masunod naman nga mga balita ngayon yung mabatian igadulong sa kalwan sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C, labing ngin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Naglabot na sa masobra 1,000 ang kaso sang dinggi sa probinsya sang Iloilo. Santo sa report sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO sa Morbidity Week 11 humalin sa Enero 1 tubtob Marso 15 sining tuig. Angot diri naglabot na sa 1,033 ang kaso sang dinggi nga nabalhag sa probinsya kag 7 diri ang na-record nga napatay bangod sa nasambit nga balatian. Ini mas mataas naman sang 79% kun ipaanggid sang tuig 2024 sa kasubong man nga period. Base sa data sa nasabit katalatapan, nagapanguna ang Banwa sang San Joaquin sa may pinakamataas nga kaso nga naglabot sa 73. Samtang ginasundan naman ini sang Banwa sang Oton nga may 66 ka kaso, Leon may 57, Cabatuan kag Dumangas may 47 ka mga kaso sang dingge. Tapiak nga bahin ginbawian sang kabuhi si Roger Pilatan, 62 anyos nga isa ka negosyante kag residente sang Barangay Poblasyon Ilawod Pasay City matapos nga gintiro sang wala pa nakilalaan nga mga sospetsado. Sa pagpangwisisa sang K5 News FM Iloilo, natabo ang insidente ginabanta alas 9 kaina sang aga Marso 20. Nahibaluan nga 4 kalupok sang posil ang nabatian sa iya sining nga balay sa nasambitan nga barangay sang nagluntad ang insidente. Nakaagom naman ni sang igo sang bala sa natuong
sang natuo kag nawala nga bahin sang iya abaga. Samtang nakita naman sa CCTV footage nga duha ka ginatudlo suspect ang nangamot sa krimen kung sariin lunsay ini nakasuksok sang face mask. Samtang iningabahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sa Klinika DTX 500 ang Palaya Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tinsang kagabihon agud nga mangin mahamuok ang katulogon, mag-Klinika DTX 500 adlaw. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Nagapadayon pa sa karon ang manda ang hot pursuit operation kag ginapatigayon sa kapulisan sa siyudad sang Pasay matapos nga matiruhan patay ang senior citizen sa barangay Poblasyon Ilobod. Ginabanta pasado alas 9 kaina sang aga. Duha ka persona ang nakasuksok sang mask nga ginatudlo suspect sa nasamit nga insidente kun sa diin matapos ang natabo nga pagpaniro, nagpalagyo ang duha ka mga suspect sakay sa motorsiklo. Dugang pa nga initial nga impormasyon, ang biktima ang caretaker sang 25 hektarya sang lute nga ginapalagyahan sang pamilya Haviliana sa proper sang Pasay City kung sa diin ginapahayag nga madamo na sila sang panimalay nga ginpang demolish. Sa ato naman pinakaulihing nga balitang lokal, nahulugan sang sanga ang nagapark nga salakyan malapit sa Molo Kapihan sa distrito sang Molo kaina sang aga Marso 20. Base sa pumuluyo, bisan nga gamay lang nga sanga, nagupi man ang tuong nga porsyon sang atop sang nasambit nga salakyan. Angot diri nagapanawagan naman ang pumuluyo sa natungdan nga makuha ang iban pa nga laya nga sanga nga posible mahulog kag makatuga pa sang iban nga aksidente. Philippine Standard Time, alas 6:20. Balitang National. Sa ilon man kita banwa sa detalye naman sa aton balita national, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika DTX Beauty Soap. Kung gusto nyo maghamis kag magputi ang kutis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo, nagabulig man initinlo kag makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Mahimo nga malakip si anay Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque sa watchlist sa International Criminal Police Organization o kung Interpol kung mag-issue sang warrant of arrest ang korte suno sa Bureau of Immigration o kung BI. Patag ni BI spokesperson Dana Sandoval nga samtang may detention order ang kamarabato kay Roque, kinahanglan sang warrant of arrest gikan sa korte agud nga malakip ini sa watchlist sang Interpol. Dugang pa ni Sandoval nga bisan pa nga may immigration lookout bulletin bato kay Roque, wala pa sang whole departure order nga ginpagwa para sa iya. Madumduman ang pagtambong ni Roque sa The Hague, Netherlands, ang damlag lamang ang nagtugas ang pagkagumon, ilabi na nga may ginaproseso nga warrant of arrest sa iya gikan sa kamara kag ang pagpahayag nga may mga kinabtanan ini sa Philippine Offshore Gaming Operators o kon PUGO. Hugot naman nga ginapanginwala ni Roque ang mga akusasyon batok sa iya. Sa dugang nga balitang nasyonal, nagpaandam ang grupo nga Bring PRRD Home batok sa epekto sang paday nga pagkapreso ni Aday Presidente Rodrigo Roa Duterte sa detention facility sang International Criminal Court kon ICC nga nakabase sa The Hague, Netherlands. Suno sa convener sang grupo nga si Benito Ranque, mahimo nga magtulod ini sa panawagan sa mga residente sa Mindanao nga buhion ang independence o kon ibulaga ang Mindanao sa Pilipinas. Sandig naman kay Ranque, ginapayag nga mas nagasangkad ang balatyagon sa mataga Mindanao nga sila ang ginaambandonar kag ginatakwela. Ginbolgar man ni Ranque nga liwat nga nagagwa ang ideya nga ini kasunod sang ginhiwat nga pulong nga gintampungan sa nanarisari nga mga lider sang Mindanao kung sariin ang nagapanguna nga focus o kung ginatutukan amo ang pagpauli sang anay presidente sa Pilipinas. Samtang iningabay sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika Diofresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat maggamit sang Klinika Diofresh Dio Roll-On para priska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Diofresh, the natural Dio Roll-On.
Hugot nga ginapanginwala sa palasyo sang Malacañang nga a diversionary tactic ang pag-aresto sa Interpol kay anay Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang sabat sang Malacañang sa akusasyon ni Davao City Mayor Basti Duterte nga ang pag-aresto sa iamay amo ang isa ka diversionary tactic agon nga malimtan ang issue sang PhilHealth kag ang 2025 national budget. Suno pa kay Palace Press Officer Claire Castro nga may ikasarang naman ini nga ipatag ang topiko sa PhilHealth. Hangot naman sa GAA, nagpanindugan ng Malacañang nga nagasunod ini sa enrolled bill principle. Dugang pa ni Castro nga angot naman sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte ang wala na nangin topiko sa karon bangod sa pag-aresto sa anay Presidente. Sa aton pinakaulihing nga balitang nasyonal, hindi pagbalabagan sang Malacañang si anay Senador Laila de Lima kun luyag sini mangin testigo sa International Criminal Court batok kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte nga nagapangatubang sang kaso nga crimes against humanity bangod sa nangin kampanya sini batok illegal nga droga. Suro kay Palace Press Officer nga si Claire Castro kun voluntaryong maghatag sang testimonya si de Lima kag pahanugutan ini sang ICC prosecutors hindi ini pagbalabagan sang gobyerno. Matandaan nga una na nga nagpahayag sa de Lima nga handa ini magtestigo kon imbitaran sang ICC. Balita International. Balita International, ginadulong naman sa kaluan sa extend the food supplement for men with Maca and Clavo Huasca para sa pirmilang ginakapoy kag madali kapuyon sa mga maluyan na ang tuhod. Magklinika extend the food supplement for men. Nagapaayo inis ang sirkulasyon sa aton dugo kag nagapataas ang libido. Extend the food supplement nagahatag sa extra nga energy, extra stamina kag extra performance. Nagalaom ang Vatican nga sa mga masunod nga inadlaw pahadugutan na sang mga doktor nga makagwa sa ospital si Pope Francis. Nagapadayon naman ang improvement sa ikang lawas ng 88 anyos nga Argentinian Pope kung ipaanggid sang nakaligad nga si Mana. Ginkuha naman ang paggamit sini sang non-invasive mechanical ventilation kag ginbuhina naman ang paggamit sini sang high flow oxygen therapy. Nangin maayo man ang resulta sang paggamit sang Santo Papa sang motor kag respiratory physiotherapy. Sini nga Miyerkules, lakip man ang Santo Papa nga nagpatigayon sang misa para sa kapistahan ni San Jose. Madumduman nga sang Pebrero 14 sang gindala sa ospital ang Santo Papa bangod sa double pneumonia. Sa dugang nga balita sa luwasang pungsod, nagapati si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga mahimo makuha subong nga tuig ang paghidait. Ini ang ilagin patpat sang nagsugilanon sila ni US President Donald Trump sa telepono. Ang nasambitan nga sugilanon ang isa ka adlaw matapos nga gintawgan man ni Trump si Russian President Vladimir Putin. Nahibaloan nga liwat naman nga mag-istoryahanay sa telepono sa Lunes Sunday Trump kag Putin matapos nga wala ini naghilisugot sa full ceasefire. Balitang Sports. Saylo naman kita banwa sa detalye na sa aton balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kaluan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics. Nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Hindi pa sa gihapon makabalik sa hampang si LeBron James matapos ngini ang nakaangkon sang groin injury sandig sa desisyon ni Los Angeles Lakers head coach J.J. Redick. Gipahig sang Lakers coach nga gidlakip anay nila sa injury list si James bawal sa iya nga injury nga naangkon sini sa nakaligad nga Marso 8. Lakip man sa injury list ang ila forward nga si Rui Hachimura. Dugang pa ni Redick nga kinahanglan pa sang signal gikan sa doktor bago sila pasugtan nga makahampang liwat. Yara naman sa ikaduha nga pwesto sa karon ang Lakers sa Western Conference nga mayara sang 42 kadaog kag 25 ka mga kapirdihan. Balitang Entertainment.
Sa aton balitang showbiz, padayon ang ginapatigayon nga pagpabulong sang Hollywood actor nga si Bruce Willis. Ginpayag sang iya anak nga si Romer Willis nga nagaayo naman ang pamatyag sang iya amay. Ini kasunod nga namangkot ang mga fans sang iya amay sa sitwasyon sini sa karon. Ginpaligod man sini ang mga followers sa social media nga tamyawon ang aktor sang ika-70 sini nga kaadlawan subong nga adlaw Marso 20. Matandaan nga wala nagahimo sang pelikula ang aktor matapos nga ma-diagnose nga mayara sang aphasia, isa kasay isang brain disorder nga nakaapekto sa paghambal siniya. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa hulubaton 15-4 nagasaling ginhimo sang Ginoo ang tanan nga may katuyuan bisan ang mga malaot nga gintalana niya nga malaglag. Philippine Standard Time, alas 6:29. Gagamit to ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Good evening sa aton nga mama ukod nga tagpalamati kag live viewers sa karon kay Mami Immaculate dira sa distrito sang La Paz. Sa aton WVTC patrollers dira kay Mr. Boyet Marcon kag kay Mr. Hali Alcarde. Sa aton man nga mobile taxi patrollers nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo, K5 Iloilo Fans Club Chapter 1 and Chapter 2. Mga ka K5 padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Bantian ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7:09 ang palatuntunan Funpal upod kay K5 Troitisoy. Alas 9:30 12 ang programa K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Ang aton matahom nga drama nga Rihas mabatian alas 4:12 sa hapon. Kini nga bahin sa aton mga pagbalita, buylugman nga ginudulong ni K5 Ray Espiha Umalay nga palangga gid ang mga pututanon. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM.